Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, September 1, 2025. Probinsya magapadala sa heavy equipment sa La Castellana para masugdan ang excavation sa nagnabaw nga sapa sa La Castellana. Mga mangunguma nagareklamo sang tuman kabarato nga baklanay sang palay. Anong ka mga establishment sa Bacolod gitpasira bangudula sa business permit. Rider patay matapos makabunggong iyang motorsiklo sa steel post nga signage sa boundary sa Bacolod ug Talisay. Kag sa good vibes, mas ingrande nga Ram Festival palabuton sa barasun nga tuig. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, duha tubtub apat ka bagyo ginapaabot magasulod sa pungsod sini nga Setyembre. Kuni base sa nagliligad nga tuig, ginapaabot nga yara sa duha tubtub apat tanan ka mga bagyo ang masulod sa Pilipinas sa sini nga bulan sang Setyembre. Pila diri may posibilidad nga maglandfall samtang may low pressure sa gihapon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. As of 2 p.m. yari na ini sa 730 kilometers northeast sang Vira, Catanduanes. Sunod sa pag-asa sa karon, may manubo pa ini nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Bangod sang LPA kag habagat, magadala ini sa magalumon nga kalangitan kag mataas nga tsansa sang pag-ulan sa portion sang Luzon kag kabilugan sang Visayas. Buwas ginapaabot nga mapahagan na ang epekto sang habagat. Sa number 9, malapit 3,000 ka pumuluyo sa probinsya ang apektado sa mabunok nga ulan dala sang LPA kag habagat. Nalakip ang Negros Occidental sa mga probinsya nga ginsuspend ang klase kag trabaho sa mga government offices bangod sang malain nga panahon. Dala sang pagtupa sa mabunok nga ulan sang Domingo, may pila ka mga pumuluyo ang gin-evacuate bangod sang pagsaka sang tubig, kasubong man mga dalanon nga temporaryo wala maagyan bangod sang pag-overflow man sang tubig. Sa report sang Provincial Disaster Management Program Division as of 11 a.m., bangod sang epekto sang low pressure area kag sang southwest monsoon sa La Carlota, Pontevedra, Cabancalan kag La Castellana, may 681 ka pamilya kung 2,832 ka persona ang apektado. 208 ka pamilya diri o kung 663 ka individuals ang gindala sa evacuation centers. Sang Domingo sa Bago City, may overflow sang tubig sa Mailom kag Binubuhan pero sa karon passable na ang dalan. Sa Banwa sang La Castellana, may pagsaka sang tubig sa barangay Sag-ang, rason nga may preemptive evacuation kag sa Biak na Bato naman, may pag-overflow man sang tubig lakip na mga debris. Gin-evacuate ang mga apektado. May allow kita ending buwas, hopefully madula na kita pero hindi kita sang LPA directly affected sang LPA ang enhanced nga southwest monsoon nga aton ginano ina experience subong. Sa number 8, predominantly solar-powered na karon ang provincial capital. Ginsiling ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga mga 85% solar-powered ang Kapitolyo. Kung tani subong nga adlaw, ginpaabot nga magamit full capacity ang solar power ugaling kay ginsuspend man ang trabaho sa talatapan sang gobyerno dala sa malain nga panahon. Ang Capitol Building ang nagakonsumo sang 211.06 kilowatt-hour. 15.3% sini ang ginasupply sang Negros Power o kun 32.29 kilowatt-hour. Ang nabilin gikan na sa renewable energy sa mismo solar panels sa Kapitolyo. May 246 solar panels kag 123 ka power optimizers ang fully operational kag makita sa live monitoring platform. Kabahin ini sang seryoso nga tikang sang gobyerno probinsyal
para sa green power kag kuntani sundon man sang iban nga mga talatapan gikan sa pribado nga sektor. First time nga matabo ini sa gobyerno probinsyal. Masunod nga mangin solar powered amo ang food terminal market kag ang Negros residences suno kay Diaz. Are really taking serious steps. No? This is the first time nga ang aton Kapitolyo naka-embark on such a green project, no? And at no cost to the government. No? Ang pag-play sa aton nga private partnership with WeGen, namigid, no? It's worth emulating. No? And really, it's benefiting the environment. No? That saves us a lot of reliance on coal, reliance from diesel and other conventional nga mga fuel that really creates a lot of pollution kag greenhouse gases, no? I hope na ang tanan nga pumuluyo makita nga ang heart ya sa aton probinsya ara gid ya towards protecting the environment. Sa number 7, duha ka mga bangkay nga nasapwan sa Talisay wala sa gihapon makilalan. Nagapabilin nga unidentified ang duha ka mga bangkay nga nasapwan sa parking area sa First Farmers Holding Corporation, Barangay Dos Hermanas sa siyudad ng Talisay, Negros Occidental sa Biyernes, Agosto 29. Nagakaagnas na ang duha ka mga bangkay sa nakitaan sa hilamunan nga bahin sang lugar. Ginsiling ni Police Lieutenant Ramon Huablar sang Talisay City PNP ang bangkay nga nakasuksok sang itom nga bayo, denim shorts kag Lacoste nga underwear ang isa ka babayi samtang lalaki naman ang isa nga nakasuksok sang mao nga shorts kag wala sang bayo. May tattoo ang babayi nga bulak sa nawala nga bahin sang iya dughan kag natuo nga paa. Ang lalaki ang mayara naman sang tattoo nga dragon sa iya natuo nga abaga samtang may tattoo nga George Flores sa iya natuo nga paa. May na-recover man ang kapulisan nga binagtong sang babayi nga may unod nga mga bayo kag school uniform nga nagaduag kaki. Sa bilog nga bulan sang Agosto, 5 ka mga bangkay ang nagkalasapuan sa syudad sang Talisay. Sa number 6, 3 ka mga persona gindakop sang kapulisan may angot sa kamatayon sang mangunguma sa hinubaan. Patay 37 anyos nga mangunguma matapos gintiro sa makapila ka beses samtang naga-inom-inom sa Barangay Asya, Banwa sa hinubaan sa Negros Occidental sadtong Sabado, Agosto 30. Domingo nga adlaw nadakpan sang kapulisan ang 3 ka mga suspect nga amo ang upod sa biktima nga naga-inom-inom. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga naglalisay ang biktima kag mga suspect samtang sila ang nagainom sa makahulubog nga ilimnon nga nagresulta sa pagtiro patay sa biktima. Ginsiling ni Major Janic Bermudez, ang hepe sang Hinubaan PNP, nga nagatinuluan ay pang 3 ka mga suspect kung sino sa ila ang nagpalupok sang pusil. Suno kay Bermudez, magatindog nga witness ang isa sa mga suspect batok sa iya mga kaupdanan. Magapasaka sang kaso nga murder ang pamilya sang biktima. Sa number 5, admin staff sang DepEd patay matapos makabunggo ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa karo sa Moises Padilla. Gikan sa baylihan sa public plaza sa Moises Padilla, kag papauli na kuntani sa ilang balay, ang 42 anyos nga biktima sang makabunggo ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa steel bar sang karo nga yara sa higad sang dalan. Nagluntad ang insidente pasado las 3 Domingo sang kaagahon sa Purok 2, Barangay Magalion, Cadre, Banwa sa Moises Padilla, Negros Occidental. Ang biktima ang isa ka admin staff sa Department of Education kag residente sa Barangay Ginpanaan sa Moises Padilla.
Base sa traffic investigation, naglapaw ang biktima sa dalan kag naigo sa nakapark nga karo sang Carabao. Nakaangko ng biktima sa mga pila sa iya dughan kag guya. Ang biktima ang gindala sa Moises Padilla Rescue Team sa Moises Padilla Infirmary kag ginsaylo sa Isabela District Hospital, kundi ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 4 rider patay matapos makabunggo ang iyang motorsiklo sa steel post sang signage sa boundary sang Bacolod kag Talisay. Nadulaan sang kabuhi ang rider matapos nga makabunggo ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa steel post sang signage Domingo sang kaagahon, Agosto 31. Nagluntad ang insidente sa Dalan Lacson, boundary sang Bacolod City kag Talisay City. Base sa traffic investigation, padulong norte, pagwa na sa syudad sa Bacolod, ang biktima sang natabo ang insidente. Wala na sang signs of life ang biktima sa naabtan sang rescue ambulance. Ang 48 anyos nga biktima ang residente sa Barangay Lantad sa syudad sang Silay, Negros Occidental. Iya sa Department of Public Works and Highways ang steel post signage na nabungguan sang biktima. Sa number 3, 6 ka mga business establishment sa Bacolod ginpasira bangod wala sang business permits. Isa ka department store, pastry shop, salon, dressed chicken plant kag mga boarding house sa Barangay 31, 17, 15 kag 13 ang ginpasira sang Business Permits and Licensing Office Cooperative City Legal Office sa Biyernes nga adlaw bangod sang padayon nga pag-operate bisan wala sang business permits. Sunod sa pamuno sang BPLO nga si Stella Rose Rayos, ang ginhimo sang amo nga mga establishments ang violation sang Revised Revenue Code of Bacolod City. Dugang pa niya, antes ginpasira, ginpadala na sang notices ang ini nga mga establishment. Subang nga semana, may dugang pa nga mga establishment ang ipasira bangod sang kaparehos man nga bayulasyon. 43 tanan ka mga establishment ang natala na ipasira kagang 6 ang nauna nga nasampulan pa lang. Sa number 2, nagasugod na sa pagpatubas sang humay ang mga mangunguma. Pero nagalalain sila kay naganubo man nga naganubo ang presyohan na isang palay nga halos perdihan na lang nila. Subong yara sa 12 tubtub 13 pesos na ang baklanay sang kada kilo sang palay. May report si Romeo Subaldo. Lain ang presyo, ganubo nga nag-50 na lang. Tapos sa gapon, Si Rolly Fuentes ang Barangay Tabunan sa Bago City ang nagpaani sang iya nga mga humay. Una, 15 pesos kag 50 centimos ang tanyag sang trader sa iya sa kada kilo. Nagpasugot siya. Dugay-dugay, sang lapit na lang mag-harvest, nag 15 pesos na. Kag sang nagapaani na siya, ginhimo na naman sang trader nga 14 pesos. Hindi na makapasugot si Rolly sa sininga presyo kay sado na kanubo. Masobra sa 13 pesos kada kilo ang kapital. Subong gani, nadagdag pagid kuno sa 12 pesos kada kilo ang baklanay sang humay. namihimo, kapag ara na sa sakong humay mo. Oo. Kaya nga, pagkabuwas maluswait na sa, di malai naman ang presyo. Oo. Kaya ang mangunguma, obligado nga magbaligya na lang. Kaya Oo. kontra maperdi pagid sa buwas, kung buwas siya ibaligya. Or mangita pagid sa lain nga buyer naman. Among man Japon ang presyo, Oo. nubog man Japon. Why mo, perdi. So, amo nagkakatabo sa inyo. Amo Di kinabuta ka mo sa langalang sa sitwasyon. Okay. Okay. Time gid ara gid na amo gid na. Ang problema ni Rolly, kay ginpaani niya nakag nang hulam na siya sang thresher. Ang problema niya pagid, diin na lang siya karon makuha sang inugbayad sa ila kay wala madayon ang iya pagbaligya. Pagkasunod nga adlaw, mamag-an pagid ang weight sang na-harvest nga mga palay ganit dugang pagid nga pamirde. Natabuan nga yara sa lugar ang founder sang RU Foundry and Machine Shop Corporation nga si Ramon Oy Sr. Ginpahulam sa anay isang kwarta para mabayaran niya na lang ang dapat niya nga mabayaran. Ginpatago niya lang anay ang iya nga humay sa kay Uy samtang nagahulat sang mabakal sang iya palay sa mas mataas nga presyo.
Natawag sa ako, no bridge financing ko, tay-tay mo lang ko anay. Sabok ka lang anay, para nga hindi ka matamaan. Nagkakatay-tay nga. Oo. Wala na ka objective. Wala na sa niwan. Wala ta na kanto dire para magkompetensya sa trader. Ako di kanto di nga kaya ari may umama ko di. Kanto ko di nga makabulig mo sa isig para meron ako. Nakita ko inyo sitwasyon. Yung mga balatyagon, pasig pwede man sa makabulig sa pamaagi sa tamo na tawag na ako nga bridge financing siya. Temporary yun siya. Si Uy kagang iba niya pagid nga mga kaupdanan ang nakahangop sang sitwasyon sa mga mangunguma ang nagdesisyon nga buligan anay sila. Mapahulam sila sang kwarta nga wala sang interes sa mga mangunguma. Mabulig sila pangita sang storage para sa humay samtang nagapangita man sang mabakal sang humay sa mas mataas nga presyo. Hindi nila luyag nga magkompetensya sa traders. Ang luyag nila nga buligan ang makaluluoy nga sitwasyon sang rice farmers. Suno sa chairman sang Association of Rice Farmers of Tabunan nga si Carmelo Gentile, kada tuig amo sini ang sitwasyon sa mga mangunguma. Kada gani mag-ani sila, ginabarat sila sang traders. Hindi lang ini sa Tabunan nagakatabo, bisan diin ka kuno sa Bago City may pinakamalapad nga rice plantation sa Negros Occidental, nagakatabo ini. Ang mangunguma nga nagapangutang man ang wala sang choice kundi magpasugot na lang sa barato nga baklanay. 19 pa naglagan pa 19. Kaslir. Subong mo dito dagdaganay na. Si Tracy na. Di sa palibot to si Tracy. Baka mo pa di ka tama. Di Tracy no kada production cost. 13 pesos 9 centimos. Di mo presyo 13 pero di kami 9 centavos per kilo. Perdihan mo na. Dala pa lang kadaan perdi ka na. Ano ang amon niya nga obra ya. Kandi wala na nagani ka di ba labor. Amon kabataan nga kay eskwela paano amon na. Gani kaina, nagmeeting si Uy kag pila ka mga mangunguma, kaupod ang Regional Directors ng Department of Agriculture, Negros Island Region, kag iban pa nga mga concerned agencies para talakayon ng ini nga problema. Pangitaan pa maagi, nga mabuligan sila sa ginapangatubang nga problema, ilabi na nga sini nga September, ani season na. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa number 1, magapadala ang probinsya sang heavy equipment sa La Castellana agudto nga masugura ng pag-excavate sang nagnabaw nga sapa. Kasunod sang pagbunok sang ulan sang weekend, may 68 ka mga pumuluyo o kon pamilya ang gin-evacuate matapos nga ginsulod sang baha. Dala na mga balas kag bato ang ila nga mga balay. Yaring report. Sa live video kahapon ni Rimwell Laho, ang PIO sa La Castellana LGU, makita ng pagbaha sa dalanon sakop sang biak na bato sa La Castellana. Ginasaysay ni Laho sa among video dala sang pagbunok sang ulan, ang tubig ang nag-awas gikan sa taytay sang sitio Tamburong sa biak na bato. Nagnabaw ang Ibid Creek, bangod sang nagtig ang lahar, rason nga ang tubig ang nangita sang lain nga alagyan. Sa report sa La Castellana LGU, bangod sang pagbaha, may 68 ka pamilya o kung 223 ka individual ang gin-evacuate. Masubong, nilagyan natin luan, pero wala, hindi pa sila na magpagpabalikon, aralan sila na sa may, sa evacuation. Sa evacuation? Ay, okay. Especially, sige ulan nila ma'am, kag kung gabi, para for sure na lang, masecure na lang anay, kaya basta nila hindi na mapaktan. So temporarily, aral sila na sa evac center? Sa barangay. Ang gobyerno probinsyala magapadala sang duha ka mga backhoe kag mga dump truck suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz para tigayon nga makabulig sa sitwasyon sa lugar. Mahimo buwas Martes suno sa iya, tigayon na makasugod excavate sa nagnabaw nga creek. Ang mga materyales nga makuha gikan diri ang pagadalon sa mga truck sa compound sang DNR nga yara lamang sa kabagnaan, mga 2 ka kilometro ang kalayoon. Tigayon na ang probinsya naka-coordinate sa natungdan nga mga ahensya. Pathag ni Diaz, Marso pa ginaprubahan sa Protected Areas Management Board o PAMB ang clearing sang waterways bilang pagpanghanda sang LGU
sa palaabuton nga La Nina. Ang wala lamang ginatugutan amo ang commercial disposal sa mga materials nga makuha gikan diri. Rason nga ang mga makuha sa patigayunon nga dredging sa Ibid Creek ang iga-stockpile kag iga-safekeep sa compound sang DENR. Hulaton ang clearance gikan sa pamuno sang DENR bahin sa disposal sini. Aton pagig nga engineering team will now be deployed to the area as early as tomorrow. Hopefully makasugod na ta. Hoping that ang favorable weather tomorrow and Wednesday we can start already excavating hauling materials dito for safekeeping and stockpiling sa DNR compound sa Barangay Cabagnaan, which is about just 2 kilometers away from the river. Ano itong creek? Sa... Biak na ba ito? Biak na ba ito? Cabagnaan siya kung... Hindi biak na ba ito? Biak. Ibid Creek. Ang Ibid Creek. Well, atong tamburong, naging clear, ang ila location ko, is lapit na sa Cabagnaan. Nagahulat man lamang ang probinsya sang pagpangayo sang bulig sang LGU sa pagkilala man sang ilang nga autonomy. Sa karon sunod sa Provincial Administrator, ang personnel sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kag Provincial Environment Management Office ang nagapatigayon sang assessment bahin sa kalaparon sang apektado sa amo nga sitwasyon. Kag sa Good Vibes, matapos ang madinilag-on nga Bacolod Rum Festival 2025, isa ka mas dako pagid nga selebrasyon ang ginapaabot sa Madason nga tuig. May report si Romeo Subaldo. Sa bilog nga Pilipinas, diri lang sa Bacolod may pinaka-ingrande nga Rum Festival. Ang Rum Festival ang ginasaulog sa bilog nga bulan sang Agosto nationwide, pero diri lang sa Bacolod nga kasubong sa Music Festival ang nagakatabo. Ining sunod sa kay Edsel T, ang Digital Brand Manager ng Tanduay Distillers Incorporated. Inibangod nga may partnership na sila diri sa local government unit sa Bacolod, kag may planta sila sa Negros kung sa diin may bugana nga tubo nga isa sa mga ingredients sa paghimo sang rum. It's a partnership within the local LGU, local government. Yes. So aside sa may planta kami here, and yes, our sugar canes also come from Bacolod. So dun nagsimula kung bakit dito yung pinakamalaki. So with the local government, we made sure na our goal is maging known siya, yung Rum Festival, nationwide. Sang Sabado, sa culmination night kag highlights ng Tanduay Bacolod Rum Festival, rain or shine, nagdagsa ang mga tao sa Bacolod City Government Center para saksihan ang pila ka mga performers nga gindala sa Bacolod. Pero patag niti ang Rum Festival, wala nagakasayuran sang puro party kag imnanay lang. Gin-involve man nila mga barangay sa performances, may masterclass party sa rum, kag may training para sa mga bartenders. With the street dance competition, so in-encourage namin yung mga local barangays to join, para maging part sila ng festival. So gumagawa sila ng float, yes. Pa-participate sila, may contest kami, give them prizes, for the winners. So as much as possible, we want to cater to the whole Bacolod. Hindi lang siya yung piling communities or what. Suno kay Mayor Greg Asataya, ang festival dako nga bulig sa turismo sa syudad. Kag dako nga bulig sa training man sa mga hospitality management students nga mahibaluan pagid ang mga paggamit sa rum sa pagpreparar sa pagkaon. Aside from rum as a drink, it has other uses, food, in cocktails. So we will use this to come up with plans and programs in the development of our students, provide trainings that by the use of rum, they can utilize this as a career, as a profession. Wala may ginagasto ang LGU sa sininga selebrasyon, sponsored initanan sang Tanduay Distillers. Next year, mas ingrande pagid nga selebrasyon ang igapreparar. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagitang naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Miss Jocelyn Loquero. Good afternoon, good evening na ni siguro ma'am, no? Hensley Cecil Alguna Mumbai, good evening man sa imo ma'am.
Kay Cesar, ay kilala ko ni Cesar Julito III. Good evening sa imo. Hambal niya, tani, may government work na buwas para ka-work na kami kuno sa Capitol. See you tomorrow, Cesar. Si Cesar, ni mapisa, ni siya nga reporter nga upod ko naga-cover sa Capitol. Good afternoon man, kay, o kung good evening na, kay Sir Romel Mahilom Galio. Maayo gid nga paglantaw, sir, sa Digicast Negros. Kagamayad to ang top 10 stories of the day, tub-tubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.